Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagburita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palanggan ng Muntag Parabati Region Wide, mga palanggan kita sa nabilini sa Kauras, 26 minutos karong adlaw Webes, pat ini ang numero sa kalendaryo, pet sa 12 na kita. Webes naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sigurad na niwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton siring nga mga correspondent, sa liwat naman nila sila nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton sila kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sili matagadulungan oras sa kagabiyon ng aton sili patrol kay na panalambiyong sa pinakabahay sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Aton naman liwat kabantayan kagimorsuhan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sa ano pa nga mga eventualities from where the action is. Manging kabuylog naton karong gabi sa aton sili nga pagpangalagad ang angkorman sa Action Report Afternoon Edition. Ginakalipay ko nga may kaupod karon gabi, Aksyon Jan Diaz. Ang may balay nga bag-o. Ay, puwerte. Back to back sa ato kapiloto, Aksyon Nino Bugina. Ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, international, just in report, flash report, breaking news, news center sa Webes naton sila nga pagpangalagad. Mangin kabuylog pa nato ng Puwersa Action Dale Salazar. Nag-aupda magkita sa aton sila nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side, ang Puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dutillos. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay.
sa kinahanglan ng inyo sinalagad ang inyo sinang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin ni sa kaoras 23 minutos na pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Sa ato sa mga suking at tagpalamati nga nagalantaw kadagaupod kadagabi diri sa inyo palatuntunan. Anyo sila nga greetings tagaanta na karon tiyempo kag ligwa. Palihog tingba kag liputa. Ang pinakaimportante gisatanan, like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya naman sa STL, i-recap ta karon ang tatlo ka resulta. Draw sang STL. Kag sa mga nagataya naman sa loto, ato lawagon dugay-dugay ang resulta naman sa 649 kag 642. Nagaanta na tiyempo kag ligwa dugay-dugay. Ay untat ang ulan sa probinsya sang Negros Occidental. Labi na gid diri sa siyudad sang Bacolod. Pero pasalamatan ta kay ang ulan hindi iya sili nga sige-sige, hindi gid man siya masyado kabaskog. Unlike sa iban nga mga riyon, sa iban nga mga syudad, sa iban nga mga probinsya, ay abaw ang sige-sige nga ulan naghatag gid sang dako nga problema para sa ila. Ang baha nga tagaliog, ang baha nga daw atop na lang sa balay ang makit-an, may mga landslide pa nga nagakanabo. Thanks God, diri sa aton sa Bacolod kag probinsya. So hindi gid masyado gid nakahalit sa aton ni ang pag-ulan-ulan. Although nga mati may baha gid man, hindi ta gid naman ina ya malikawan. Kung isang pag us-us ang duta, hindi ta man malikawan. Tungod sang sobra na sa kasimana kapag ulan-ulan. Pero I mean kung dako yung kalitan sa aton nga agrikultura, sa aton nga infrastruktura, do hindi gid masyado ang halit sa ulan diri sa aton sa Bacolod kag probinsya dala sang low pressure area. Pero kung dito kaya sa mga Zamboanga City, abaw, mga barangay ito yan lubog sa baha. Ito ka maghubas-hubas ng baha, lapot yak ti ayawan naman ka pamala kag paninlo sang labnang ang mga puluyan, ang mga dalan nga naagyan sang baha. In fact, ang aton sining National Disaster Risk Reduction Management Center, ang NDRRMC, may mga deklarar na nga ipaydalom sa ginatawag nga state of calamity. Like for example, ang Gandara sa Samar, ang Basi sa Samar, ang Dolores sa Eastern Samar, ang San Miguel sa Leyte, ang Tubod sa Lanao del Norte, amo niyang mga lugar nga gindeklarar nga state of calamity tungod sang wala untat damol nga ulan kag pagbaha-baha, landslide sa pila ka mga lugar nga aton ginmensyon. Dala ini sang LPA. Ang LPA nasiplatan sa Pag-asa, may kalayoon nga 130 kilometro east sang Hinatuan, Surigao del Sur. Sila sa Pag-asa, ang LPA amo ni ang nagapaulan sa pila ka bahin sang Visayas kag Mindanao. Pero ang shoreline kag ang hangin amihan, hopefully makabulig-bulig ini sa pagtunaw sang LPA.
init kag tugnaw mong dala sang amihan kag Sherline, di makabulig-bulig ini sila sa pag-asa nga makapakupos-kupos o kon makapanas sang LPA. Hopefully kabay pa. Damo dan mga aktibidades ini nga bulan sang Enero pa lang ho. I mean mga kapistahan bla. Kita mo sinulog sa Kabangkalan prote o gaulan. May lubay-lubay festival pa sa Kawayan. May dinagsa pa sa Cadiz. Sa Iloilo, ati-atihan. Dito sa Klan, sinulog festival man. Ay, puwerte. Ikaw mag-amuni yung atsimpo. Sino pa nabi na namihan niya maglagaw man? Karaing kakatugnaw. Ay, oo. Diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, may mga local government unit na nga officially nag-anunsyo na wala sila klase buwas Biyernes, Enero 13. Ang mga nagpadala diri sa ila sini nga pahibalo, amo ini ang Moises Padilla, all levels, wala klase. Kabangkalan City, all levels. Pero Kabangkalan City, take note back to work ng mga employee naton was Enero 13 ha. Base ina sa executive order nagipapanaog sa alkalde sa syudad sa Kabangkalan. So back to work ng mga empleyado sa Kabangkalan buwas, pero all levels, Kabangkalan City, wala klase. Talisay City, all levels man. Ang Banwas ang Calatrava, all levels man. Ang EB Magalona, all levels man. Ang Bacolod City, elementary lang, kag high school, ang wala klase. Ang Bago City, preschool, that's include elementary school, kag high school. So far, amo pala na ang mga LGU nga nagpa-reserve diri, nga nag-anunsyo, nga wala sila sang klase buwas. Although nga si Governor Bong Lacson nagpapanaog na sa executive order nga naga-suspender sa tanan nga classes all levels starting kahapon January 12 to January 13 sa bilog nga probinsya. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:44. Bagong taon, bagong milyon, 2023. Bagong taon, bagong milyon, 2023. Libo-libo, linggo-linggo, may pa-premyo, may pa-raffle. Kaya sumali ka na para may pagkakataon kang manalo. Kumuha ng malinis na papel. Alilag. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang na. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko. Bantayan nyo gidaya nga mabatian nyo kung nadala kami o kung wais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko. Nadala, nagig kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Aksyon Public Service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Again sa aton nga mga kaaksyon ha, sa mga nag-star sa igad sang baybayon, mga balay nga ara sa igad sang suba, ulo aligbat lang kita 24 oras, may mga pagbaha-baha sa pila diri ka mga barangay sa Bacolod, pero ti nagbalik na ang mga evacuees naton sa tong nagsaka-saka gamay ang tubi sa aton diri pila ka mga barangay. So back to normal na. Pero mo na siling ko, di lang kita magsalig Sabi na ginawa nga balay, bilang nga nag-star sa kilid sa pa. Ay, kung isa, pakta niya, ang ulan sa bukid, gabubo. Pasigulpi laman naog balang tubig baha. Dugangan magkasukataon man sang tubig taob. Alin sa baybay, ati karamaal kita, kung wala tayo nakapreparar. That's why nga kita, always preparado. Ayos! Akso Radio Philippines Standard Time, alas 9:49 na. 11 minutos para bilin antes kita mag-aungot sa tak ng alas 10. O sa aton nga mga kapolisante, may mas lagata kumpiyansawa. Rain or shine ang pulis naton, sige libot nila. Sila sinitagsa ka mga areas of responsibility. Which is good. Makapahagan-hagan kung hindi ka naman mapauntat ang pila ka makinawatay dito sa syudad sa Bacolod. Sining maulanon, kag matulog-tugnaw nga panahon. Nato nga mga kapulisan sa pulo, tanan ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Mga mapisan gid. May mga strategic areas sila sa diin, ang mga patrol na nag-standby. May mga police visibility patrol ang iban. Saturation drive. Iban ko isa tira kakandak surprise checkpoint. This is good. Para nga punggan tani ang mga malaing ginawa bla. Nagaplano pa sang krimen. Ilabi na gid oras sang kagabiho. Ito maghatag kumpiyansa. Ay kabudlay kung maghatag kita sang kinatawag nga kumpiyansa. Munuhon ta naman ang IPM. Tingin nyo basura na kuha na da. Ang mga basura nyo sa barangay dyan, nakuha na sang IPM, why pa? Nga munto, but may kukulabay kina to sa sinako-sako nga mga basura sa igad sang amon dalan sa phase 1, no? Ambot ko nakuha na sang IPM, ay ho. IPM, mag-isa kalugtasan kita. Ay, gig obra. Pag wala, gid ginagasunod sang schedule sang ilang nga isulod sa barangay kang i-pick up ng mga basura. Ano sa kati, nagastack, nagapundo ang aton basura. Ay ho, daw mahuya man ta. Kayuhan yung inyong serbisyo. Tagaan na ka mo 4 ka bulang extension sa syudad. Kasi pa man magliso ang kaminsaro ni Mayor Albi kung mayong inyong serbisyo sa pagpangakot basura. Kung do hindi giti. Ako ng Mayor, ti Islanta naman niya. Kita naman ta sang bag-o. Lang may kapasidad. Kag hindi malipat sang oras na inog-pick up sa mga basura sa mga barangay diri sa syudad sang Bacolod. Ayos, kung nakapiyar man ko blang mga dalan natin sa Bacolod din. Nabiligay sa mga merkado, doon natikitaan ko doon nagtulutawhay.
Ito ka nami isang setup subong sang dalagan man ka serbisyo kabitaw. May mga portion sang dalan nga kung hindi wala, tuo, wala parkinganay. Bisan paano daw ka nami bala sang dalan, kaligwa. Ang dalan ta na sa downtown niya, hindi na dapat ya tani parkingan mo. Iba na mga negosyante, hambal nga ti, ang ako negosyo rin sa downtown area. Wala ko man ni parking sa plaza. Dapat kayo parking mo to sa plaza eh. Wala ko na maglakat ka haw. Hindi ka ba naguro to buwan marikos kung maglakat ka sa plaza pagkadto sa imo dira nga ginabaligyaan. Kasi inyo ya pakapos mo lang mo. Which is kasi nag-create kami sa trapiko. Kaya kagutok sa atong dalan. Kaya ko ng dalan tas downtown lagpad. Okay lang kung mga 6 lane ang dalan tas downtown kay saan parkingan nyo wala tuo. Ato niya nga dalan sa downtown no. Tag 2 lanes lang. Hindi ka maparpingan ang isa ka lane. Ang isa na lang ka lane ang magyan. Tiyabi. Okay lang na kung wala ka nang sinugatanay. Kung magsinugatanay pa ka ba sa tikanay ati dako nga problema eh. Palamungol ang trapiko naman sa syudad sang Bacolod. Ay ho. Amo na. Kailan kung magpatuman ka sa mga ordinansya di sa Bacolod, mga ginatawag ka nga political will. Banda kati, adlok pang saway kati, kasi kung abot sa tiyempo eleksyon, hindi na magbuto sila. Ito nung hindi magbuto sila, ay mo ginapatuman mo na yung tsakto ng layi, kina-ordinansya mo yung syudad, kadlukan mo daman. Hindi ka nila pagbutuhon, ti ano? Hindi nila pagbutuhon. Hinaya, pila na sila kabilog. Kung ipatuma mo na yung tsakto, kabilugan niya mabinipisyuhan. Nang logic. Ang lan, butangan mo unto. Hindi kayo butangan mo unto, ungab pa. Kung hindi ungab, abol pa. Hindi wala, wala kay. Wala ko sa mga kwarta, wala giring, bulog. O, mo na nga, basta ordinansya sa syudad, ipatuman ta ng tsakto. Isang uli, ang tao masunod naman lang na. Kasunod na gani sa rules and regulations ng traffic sa iban nga pungsod. Karon kay ato naging pungsod, hindi pa tayo magsunod. Kaya mga pinagusto lang tayo. Ito unfair naman ha. Kato sa Hong Kong, kato sa Singapore, pinasunod mo man ang insakto nga speed, ang gusto nga parkingan, ang gusto nga agyan. Kung dire ka sa Pilipinas, hindi kayo kasunod daw, hindi mo na pwede ma-apply daw. Kaya pinagusto ka lang, mga blaw. Hindi naman mayo na. Kasunod ka gani isang traffic rules and regulation sa iban nga lugar, sa iban nga pungsod. How much for mga dire pa sa Bacolod, ang probinsya sa Negros Occidental. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:55. Balik kita pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handle niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kay nablos ko siya, pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gahulam sa kanusin mo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may maskila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano lang nakuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, hindi ko per may makamit, tapos, kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan per may sakon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko ko for me kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors din. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa Tubalagan Action Radio Philippines Standard Time in punto pangot las 10 ang basura da sa may area sang Granville Subdivision Mansilingano. Duwan ako si Manana kung ba makuha. Ay, puwerte. IPM. Atensyon sa IPM da. Granville Subdivision. Dara sa Barangay Mansilingano. Ang inyo basura, duha na kasimana, wala makuha. Ay, kampiyon ng serbisyo. Nagabi dira kay Sermon Lopez. Kaya pa urok-urok kay si Sermon Lopez. Amo man si Wilfredo Libres ang Crossing Central Maaw. Kag kay Angeline Tonugan sang Barrio Maaw. Kinatamyag mo ni Inday Maria Fe Buena Fe. Gabi dira sa kay Maria Fe Buena Fe and the family dira sa Hacienda Ropina Barangay Alianza Ciudad Sang Bago. Ayos! Check talaga ito sa Patrol. Unang observation ni Action John Diaz. Kamusta ang tayo sa nga paglibot-libot? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action, Night Patrol Field Reports. Ari na siya, Action John Diaz, ang may bagong bahay. Action John, good evening. Kahilamig ng simoy ng hangin. Ayo di purma. Ay, gabi, Action Ereka. Dumayo do kondisyon kagid. Ano ay kita da? Dumayo sa mga imong randadi sa mga tibago balay mo. Basta nakakao ka gani isang turisto nga pudpod sa DND, dumayo ka na natsadaya mo. Dumayo gusto mo nga nagsada mo, di ikaw gusto mo? Do, diktori kami gani, alin ni Action ninyo. Alin kami sa Silaibe, ang bala pagbalik na mo, na bala ito ginagutom, taniyaw. Ati. Abi tanay, stomach development, kaya importante, gila mo. Gani man. Ano to, live video naman. Ari kami dito mga gabi sa may Bacolod City Government Center. Di ba Splash Park na sa likod yun? Oo. Doon nakakadto ka lagi din sa Splash Park. Ako ay pwede ko na di kasulod mo sa Splash Park na ginatawag ni mo. Oo, nakasulod ko doon. Nakapakuda-kuda kay Joel Torre. Abaw sa JT Manukan. Nano. Aba, mayo ka pa mo. Kaya simpuan mong ara, gisagli. Gara isa tabuan, gid.
Ay, kisala din sa daan mo pakita man. Oh, gani Hindi gani sa man. permiti. Na gani pro in fairness mo naman ang timpla manok kita pro. Oo, okay. Di ba mga Manila, may ara man to na sa Manila Oo. based action ereka. Ang mayo kay Blakay siya kaya ka supervise sa kusina gali. Okay. Oo. Siya gali-gali sa mga mga recipe. Oo, magluto ko lang yang mga nagluto ta kinasal dagli ginaara isa sa sulod ka supervise siya sa mismo Kumbaga, kusog ba? Hands-on kita. Oh, correct. But silingon that day, na timingan nga ari gid sa motor. Correct, oo. Na tempuan. Kaya siguro paglantaw na to, mangkot kita kinaba ko, ti sa JT ara si Sir Joel. Negative ko no subong aksyon ereka. Si Manila siguro eh. Gani kay do may pelikula sa gali nga gina-shooting na. Tibot silingon sako naman sa siguro kay ti panugod to eh. Oo. Ato mga sinimana to, bulan sa Disyembre I think. Correct. Do panugod to aksyon na erek sang ila pagbukas dire. Kung ang taon na rin nato na mo sinuoras, dulom na, wala na masyado sang suga. Dire sa may splash park, masibla close. Alas 10 na sila daga sirabla mo. Ti timing gid kay alas 10 ano nga daan. No, alas 10. Dugay. Sirada, amat-amat. Amo na guro nga wala din sila aksyon Eric, nagpanira na sila. Wala masyado tao na kagilabi na nga amo ni weekdays maulano ng panahon na wala gid man mahilig kay iban nga mag ligo-ligo bla. Sino man mo ya nga katugnaw na masulod ka pwede mo kag mag-swimming. Correct. Kay ban na nagapulo pa hunay-hunay, ara sila tagsa ka mapuloy-an, ang karon nga gabi aksyon Erika. Tris Bacolod City, samtang naga-report kita, sunlugi kita kay nakita ni gaulat, wala gyud ulan. Subong nga nagamatama kita medyo nagapalaniliti na aksyon Erika kay makita naton aton kalangitan portigid man kadulumi, no? May mga galom gyapon aton dalanon porti kadanlog amako mo may Don Salvador Benedicto may nagdiretso to nga auto sa kampo. Ay danlog sa dalan eh. Oy. Nagpasilay kami kay kami nalumos to kay nga bata sa may barangay Gimbalaon. Ay sus. Naglumpat na aksyon Eric sa kanal. Oo. Paglumpat niya sa kanal, wala sa maglaom nga sa dalom gali sila dira may tamburong. Ay ati. Digto sa nagsuot aksyon Eric sa tamburong, digto sa nagdiretso. Di dugay tis kinakuha patagid ining nga bata. Ay sus. Mga 11 anyos ni lalaki, subo-subo ka rin tabo, kaya nagkaproligo, wala sa upod siya mga ka-amigo, drabe, mga kapatanon man, gali kay siguro, tsimpuhan, gidla siya, gito naglumpat sa kanal, paglumpat niya, dumiretso to sa dalom. Kadako abi siya, siguro nabudlayan, mabilang magbutong, ini nga mga kopdanan, labi lang iya din mga pamilya, akso na rekti, subo-subo, gali tabo, siling nga 11 anyos nga bata nga lalaki. No? Anyway, Dris Bacolod City, paglibot-libot naton, ilabi na sa pila ka mga mayor nga dalanon, medyo dojutay na lang gid ang mga salakyan nga nagabiyahe. Sini nga mga tanion, Dris conferential area, makita naton kalabanan mga private nga salakyan, mga motorsiklo, gang kasanay. Importante mo sa mga panahon, danlog, naka-helmet, kaya dapat nagsunerek, no? Dapat may proteksyon kaya gid sa imong lawas, kay hindi pakta ng dalanon eh. Amo na obserbahan ko niyo, kaya kung mo ining dalan diri sa konferensya na legal na ginikulo kayo, ang DPWH may kutkot na naman diri sa intersection Dampeos and exit Dampeos ng NGC. Dulom pa, wipe sa mga early warning device. Delikado. Kadalom galing sa buho. Di, kaya ang DPWH, binabayaan naman nila, kinutkot naman din nila, pinapangalan nila, surex ang baral, kung baral-baral, kalanik kang kundasig pag madalagal, mo labi na nga ulan nga daan, sa mga medyo madulong ang palibot, laban-laban kaya ginay sa disgrasya. Muna gani ang balaton la. Nakitaan ko sa Talisay, actually, siguro lain na nga district engineering, ang ila to actually gina-construct, may harap na suga nga naga igpat-igpat. Amo na ginabutang nila ya sa puno at punta sa construction site. Siguro pala para mambal lang layo pa lang. Kita, na no? Mambal sila nga may suga, may warning, hinay-hinay, taguro Dris Bacolod, wala gid sila improvise, no? Diri sa aton dito wala na yamo na, no? Why gid ya, bisan igpat-igpat or LED na abi, nga warning, nga pala nalayo pa lang sa naaw na. Bisan gani sticker nga reflectorized, di gani kabakal sila. Amo nagli, ang kinalamin ko, na reflectorized, no? Like diri bila wala gid ya ibisa ng sticker, wala gid reflect ko. Para lang ang traffic barricade lang ginbutang nila. Ay sus. Ang mga auto, kung magkita kung sila magbiyahe, inabla lapit-lapit lang ang pagliko nila. Kasi layo hindi mo makita mong wide ang suga. Wide suga sa kilid kag kilid. Kay ari di sa NGC ground. Amo dapat ila diri nga kayuhon, ining ila diri ginakayo
kay kadelikado ni kon mapabayan ilabi na diri sa may circumferential dasig didan nga pagpadalagan mga mo sini oras may nagasinulod pagidman nga mga tracking action ereka. Anyway, wait lang gid, masulod ko anay kyari ng ulan. Nagabundak na gid ang ulan. Subong nga matinion. Ti sulod na kay mabasa ang imo nga dila. Oo. Importante ang dila di basa, ang ulo basa okay lang na. Ani man. Pero kailangan ligo kagid kay kung nagbasa ka sa ulan hindi ka maligo, basa mo pa na ang halinan sa pagkatrangkaso mo balakso dyan kasi mong usong trangkaso eh. Uso ganyan subong ang trangkaso action erek labi na kon to na mabasa ka be. Gani. Dapat sila doon mo gid pagpauli mo ligo kagid. Kay ka delikado subong nga panahon. Ay no? banya hindi maligo kay kuno tugnawan pero tuy mas lain kung di ka paligo nga nabasa ka sa ulan nga lang-alang. Okay lang na hindi ka maligo sa isa kadlaw. Pero ano gang taon mo isa kadlaw ligo kung pinaksman adik ligo kay kaso ka. Akong dyan kunaga bisa do katugnaw sa tubig maligo lang ko kay kung magsige-sige na panamubo mo wala naman lang ha. Ha? Wala naman lang tugnaw. Why naman lang makapamubo ka be? Oo, sige-sige, why na? Sige, dula na lang tugnaw, di naman batagan na. Gani. Ang imo lang na kung ang imo lang na akso rek kung maglain magtagob lang kay galingin ulo mo sa presyo sa mga balaklon. Amo na be gasolina, ang gasolina gali subong. Mayari di maayo din gasolinaan sa may circumferential. Mayari pa di sila krudo nga 62 pesos and 85 centavos. Oo, 62? 62 kag 85, no? Ano na nga kuan na? Share? GT ni GT. GT do local brand bala. Hindi gali branded. Hindi branded, ang branded yung labot 67, no? 67, 65 Petron. Gani boss, gani. Perte ang iya gasolina 66 pesos. Da biti man ang agi, ano? Medyo mahal-mahal man subong to ng gasolina, bisan medyo may pagnubo gagmay. Pero do hindi kinmabatsagan, kino hindi makapatayog sa presyo. Action dyan? Dali lang kita kay pasudol lang ko, standby ka, balo ka naman. Standby patrol, balik ka kasud dyan sa mong area, please standby. Blue Turn Plus Herbal Capsule. Ako si Stephen Amores, ang barangay Minibili, Roa City. Vermi lang ako gina. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may Aksyon Public Service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines na time, alas 10:14, balikanta si Action John Diaz. For more information, Action John, please come back. Action Eric, kaya na kami doon sa area, sa Gonzaga Extension, nakalabay kami sa may doon niya Juliana, bala? Na doon naton, nakita ko doon opisina, Migo, tabla engineer position, Action Eric. Ari di nga opisina, kabay. Nadomdoman ko kay isang kapato ko sa una, tabla, may isa diri ka kaso mong nadomdoman ko git diri. Grabe na kayo sa taytay diri sa may Gonzaga Extension kay kalapad na why pa may nagaparking kung may sa kilisan dalan may nagapropundo man pero di pastado laki ang nagapasunod para hindi ang double parking do ko maga nagaraya gid ka sinundan nay kini sila para hindi maga ginobon-gumon ining mga salakyan diri John Eric, no? Lapit na kami diya sa may Bacolod South, sa Rizal Terminal, diri sa may Sambok, bla, lapit sa may Lopesay na, makita na tondo, kajutay nilang kita nagagasulod yung mga series, ang mga siniuras, kalabanan, yung ginaulat-ulat nila from long distance yung mga travel mong, mga inubaan, sipalay, pero may nagapundo pa man ng mga series, Karangkalan, Bacolod, may mga pasahero, pagani, di nila Lakalota, pero no, bisan mo suniuras, kiliga, sa mga series, ang pakato Cebu, nagaulat man sila, may pwedeng series, Action Eric, pero damo sang hulat din sa biyahe, iban ni pa Manila, bala nga nagasakay lang series, ining Bacolod Cubao, bala Action Eric, ang color bulong, ito mga ginasakyan nila, no? Anyway, sa ito mga ka-action, along gito mo diba, labi na nagabiyahe pa, Dr. Silang Matanion, kaya medyo nagapropisyo, gigapon at nga kalangitan, pas may paragit sa proteksyon, may nagapadala din minsan, nagapamangkot lang sa klase, Action Eric, sa all levels, diba, do suspended, pero sa Bacolod, do sa high school lang, wala kita idea kung anong sa college, buwas Action Eric, ang information is only high school, I don't know if covered sa by EO ni Gov, pero so far do all province palanggit ang confirmed. Ang walang pinakawaring nga sitwasyon sa peribo sa Radyo Bacolod sa bangid lamang nga gabi. Observation report gikan sa Batuan Taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kina Action John Diaz sa Deriabet unang report sa patrol. Balikan tara karon sa Action John Diaz sa balik niya si Bragat sa last kag final report. Sa inyo sining palatuntunan antes sa report ni Action Nelson Pateño gikan sa ato nga mga correspondent manlow tara sa ato sining greetings kay dunag amat-amat ang baga nga ato sining cellphone si katendas lang si Pato kag Roby de la Luna dira sa barangay 30 Ibon Butcher sa Germany tamyaw lang sining Uni Kaiho ang sining mister kag sining pamilya dira sa Banwa sa Morsa. Ali na kay Ibon Butcher sa Germany. Kay Donis Hinobista, good evening. Kami ako na ng pamilya Talaman sa Solidad 1. Kay Tatay Carlos da Talaman. God bless. Alin kay Radney Talaman. Kay Janiel Dinagit. May gabi ko sa mga taga Buyong Tuyom. Labi na gid kay Obet Dinagi.
na nagapamati gid subong kanina kay Jiniel Dinagit. Dinagit gini Obit Dinagit. Alin ang panamyaw kay Jiniel Dinagit. Ang gabi dira kay Annalyn Laurelia Hisora and family. Kay Lobaton na tamya lang sa sumag ang Dave Talabahan. Nabit ang Talabahan ta sa Dave Tambok. Maghalong gid kita tanan mga kasimano siling ni Lobaton Bet Butal Pilayo, good evening. Martin Aliling, kay Jory ni Pomoseno da. Monitor ko si Radni Talaman sa Barangay 20 sa Victoria City gali. Kami ako lang si Attorney Brian Martir. Kada gabi nagapamati gid sa imo. Ay tuod ka si Attorney Brian Martir. Attorney Brian Martir and family dira sir. Attorney, good evening. Matamyaw kagid ni Junife Asibis. Kay Florentino Ronalda mayang gabi gid. Fernando Silvestre Gilaran, pamilya Gilaran, nagapamati gid sa Barangay Alangilan. Halin na kay Fernando Silvestre Gilaran. Alfonso Roland, tamya lang ang mga pamilya Alfonso sa Canlaon City. Kay Duding Alfonso. Kay Gingging da, good evening Kay Imelda Madrigalejo, kay Jocelyn Balahadja, sa kay Gigi Panerio Narca. Check attendance man si Mar Halbona, ang pamilya Torres sa Valladolid kag Parañaque, ginatamyaw gid ni Alexis Wingwing Torres ang UK. Bigota Ray Flores Barioga, good evening. Happy birthday kay Ojal Binoni Laho, sang Ako Housing Alihis, alin kay Kativer. Milili Oligo sang Vanes Cafe Tangob, good evening da. Tamyaw lang si mga apo. Tamyaw ko lang akon mga apo. Si Lisel, Lian, si JB Boy. Dira sa sila halina kay Mar Halbuna. Maribek Jones na, good evening sa Country Homes. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Minas Sipalay. GBL Lontayaw sa Mamaylan City Gam Monitor man. Ang iban karon naman. Ari na si Action ng Sorpatenyo. Ala sa noy. Okay. Ala signal ni Action Nelson na Patenyo. I-check ta ng report ni Action Roger Guti ba? Unahon ko lang anay. Gikan sa 2nd District. Pero antes na, ma-commercial break kita na Every Young Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Every Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katun-anan. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:21 na. Ari na siya. Nagbalik ng signal Action ng Sorpatenyo. Gikan sa 1st District, Toboso, Calatrava, San Carlos. Kamusta honta kung ang ulan? Sige pa! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Ari sa line number 1 sa Action del Sur Pateño sa report. Action del Sur, mayang gabi. Yes, Action Eric. Mahina ng kalaban. Mahina ng kalaban. Mahina ng ulan. Mahina ng ulan. Good. Oh, nan. Mahina na siya. Mahina-hina na siya. Hindi Pero na basi ko maging nagatipon na mansa pwersa. Basi mabuntak naman ng dugay-dugay. Ha? Basi mabuntak naman ng dugay-dugay. Nagapatipon ng pwersa. Ambot lang gani man. Kay dawa mo ng iyang styles bong. Gani. Dugay-dugay. Palakton niya ka daw. Ulanon niya ka dayon. Pero ti subong mga tinion Action Eric daw ti tulotaliti naman lang. Ang may experience nato ni tani sige-sige na ni kay daw hindi na magwanta ni. Daw hidlog itang tanan nga magbutlak ang adlaw bala tayo yun hasta maghapon bala buwas. Mo gani man kay man ti
Kadamo na sa nami ang linaban. tulog mo. Kadamo na sa hinalay kag linaban nga wala na labhan kag wala nang mala. Oo, except abi sa mga medyo may mga dryer, abi. May mga dryer kati okay na ya, pero Okay ka na dryer na. ti hangin nga dryer gidi. Oo, mahanginan na ya pagkapila ka oras mamala na pero kon linabador kag kuso ang imo ginabirate ulat kagid madua kadlaw hindi kina imo mala. Gani ba? Kag kalain pagidlang baho. Nan, hindi ba tapat hindi ang linaban mo sa init kabaho? Oo, Ay, basta hindi mainitan. Yes. Oh, namo nang problema da. Oh. Pero good news niya. Sa aton nga mga estudyante kay man extended mo. Ang mo'y klase. Naginuwa na mas damo na gambal nga mayo subong ang ang pronouncement kag ginahimo nga communication sang mga LGU kay mas temprano nagatag na sila sa mga advisory. Gani man. Kay man hindi na makakadto kay man kon okay lang na ya kung ang lugar mo lapit lang bla. Kung ang eskwelahan mo atos putok-putukan sang bukid. Nya balon ka nga wala klase ato kanato. Daw gap lang init ang ulo ang imo nga dulunggan mo. Mamati ka blang wala malagli klase. Muna blang ti subong da medyo mayo-ayo. Kay ang communication nagaabot mas temprano ti aton sa mga estudyante. Makapawayway kag hindi na mata magkadto sa eskwelahan. Kay mante ang Katubuso, Calatrava, halos dire sa first district nagdeklara na gid man sang extension para nga wala klase buwas nga adlaw Biyernes action Eric. Tiyan mo na nga ang importante da nga mapabalo temprano mga estudyante tay. Oo. Kagati ang resulta sang makakusog nga ulan kay na wala gid man sang sang mga pagbaha nga na experience dire. Ang pila ka mga lugar naton dire sa may Northern Negros except sa may syudad sang San Carlos kay manti may isa ka panimalay kay na nga ginadala sa San Julio National High School. 3 ka kabataan, 2 ka mga may edad na kag isa ka tigulang. Ang ginabo didto ang ginbutang kay nasa San Julio National High School sa may syudad sang San Carlos. So far, so broadcast time, do amo pa lang ng figure aton sininako dito sa may syudad sang San Carlos, courtesy ni Kuya Rodriguez. Action Nelson. Yes. Antes mo pa din ang report sa area sang San Carlos. May pasudulong ko dali kay may pamangkot ako Cebu parte San Carlos Action Nelson. Standby ka dali kay balikan ta ka. Ako gali si Edna Gatok sang Barangay 18. Pag-inom ko sang Blue Turn Up Plus capsule. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagpasalamat sila. Public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines, Standard Time, alas 10:28, balikan sa aksyon na Rizal Patayo. Action Rizal, na please come back. Yes, action na Eric. No, ang area ba sa Tubuso, ang Rizal, wala iya baha-baha action Rizal, no? Wala. Except sang, sang pila ka mga area sa may Greenville, Barangay Rizal sa San Carlos. Okay. Muna saya ang arada subong sa may Julio Ledesma National High School. Wala pa na makuha, web sila kabalik to sila lugar to? Sa kaina, mga La City, ninakuha natin ng informasyon alin sa kay Sarah Ferjan Rodriguez nga na-assign dira action na Eric sa ina nga evacuation center. So far wala pagidman sang nagdugang nga mga evacuees. Dobo mo na nga barangay ang apektado, no? O barangay pa malang ang Greenville Rizal daw isa malang to ka pamilya mo. Isa ka pamilya, duwa ka tigulang kag tatlo ka mga kabataan aksyon na Eric. Ang ginabutang sang syudad sa San Carlos nga mga evacuation nila muni ang Julio Ledesma National High School, ang Ramon Memorial Elementary School, ang SOF nga dira lang sa kilid ya, ang Talabi Elementary School kag ang Tandang Sora Elementary School kag ang CBGS nga eskwelahan. Subali anom ni tanan ka mga evacuation center ang na-identify sa syudad sang San Carlos in kaso nga mayara gin man sang pagtaas ang tubig baha sa ila sining mga area. So far sa nasambal na nato, isa pa man ka pamilya ang nagabot sa anom sa ka mga evacuation center kag diri isa sa may Julio Ledesma National High School. Ang diri sa Banwa sang Calatrava medyo matulutawhay man. Way baha. Way baha ang bato sa may dukog-dukog ara kay nas tunga dalan sa sa may Barangay Rizal nagdulhog nahulog dito na masami sa ginaobrabla nagtabon to kay na sa pila ka lanes ang dalan hindi nga po napasabol naman nakuha naman tong bato nga dako kang iban pang dakal-dakal nga nagasangit to kinastunga dalan aksyon na Eric kag diri sa may San Isidro nga sa may San Benito nga natipag sa tong panahon sang Odette kay may road expansion mo ang probinsya dira. So far okay man pasabol sa sini nga mga inoras action Eric no wala gid man sang dalagko nga mga insidente diri angot sa pagbaha kag landslide sa aton sini nga area of responsibility. Wala man sang mga nagkalasamaran nga nag-abot sa mga hospital nga malapit action Eric sa ila sini nga mga lugar. Sa bahin sang kapulisan naton at medyo matawhay kay naka-alerto sila bulig sa pagbantay sining low pressure area nga nagigo sa aton diri sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Muna action Erika ang pila ka mga impormasyon balita madulon naton sini nga gabi para sa aksyon na night patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon yung Nelson Patiño na sa balita sa aksyon sa Bali. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Mas tamber pa si Aksyon Nelson Panteño. Salamat kasi mo sa nga report. Area sa Tubuso, Calatrava, kag Siyudad sang San Carlos. May gabi nila kay Josibal Barcelona.
kay Rizal Balsimo dira sa barangay Maaw sa kuno katugnaw ang kagabihon budlay kay wala tahulit sining ni Gian. Mo gina problema. Corns Gariando, good evening. Sonia Bayrasang Purok Rosal Barangay Takuling. Ilatamyaw kagin ni Salosti Bonda. Tabaw Son 5 Valyadunid. Ilatamyaw ka mo ni Welma Gomez Magbanwa. Sakay Ridge Malls. Kaya I think major ni siya kung Lieutenant Colonel Mulas, no? Monitor gisaton si Kuya ta, no? May gabi na si mo Kuya. Sa mga taga Alambihod, Kalubang Ilog, may gabi dira ginatamya ka mo ni Corns Gariendo. Maulanon ko nga chimpo. Kay Mr. and Mrs. Donald Caglea Kabasag and family, Angel Taxi nagabiyahe pa. Ang driver si Toto Leonelo Bornales. Nagabi dira kay Toto Leonelo Bornales. Taxi driver sang Angel Taxi. Tamya ko dira si Robin Villanueva sa Corbada Planters, Barangay Cubay, La Carlota City, alin kay Ana Disales. Sa kay Mafil Ponsalan, good evening. Si Alex Montesara na check attendance. Asenda Logway, tamya ko na ako nasawa ka pamatigi si mo programa, alin kay Mario Olvido Aquisa. Tamya talandira si Arthur Jeff Villasor, Vanessa Kagdok Matmeo, Mama Lulit kag Papa Joe Dalagdon, Alma Oligo, Noel Amar, MG Season, tara kong pamilya dira sa DSB, sa Barangay Pandanon, from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Araman si Humalo Minawa, pa-check attendance man, sila ni Allen Marlinko. Sa Barangay Alihis, araman si Maria Cecilia Pabon Jimenez, good evening. Kay Primo Noel Magbanwa Lagos, tanan nga miyembros ng ERV Energy Fans Club, ginatamyagi ka mo ni MJ Season sang Paranaque. Ramon Cagliletaton, good evening. Maninoy Rimo kay Manina Clarita Tampipe dira sa Gardenville sa Division Barangay Tangob. Daga pa urok-urok yun. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family sa Barangay Minas Sipalay City, Leonesa Elban Buena, maayong gab-igi. Ari man ang balos ka report ni Sir Roger Gutib. Second District, Cadiz area sang Cadiz Escalante, kag syudad sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Line number 2, Aksyon Roger Gutib sa report. Jer, may gabi, pis kamin. Yes, Aksyon Eric, may gabi, sa aton magkakaksyon, sa aton Aksyon Eric, dahil sitwasyon sa bahin sa syudad sa Cadiz, medyo subong tao-tao ng ulan, pero hulat-hulat naman taga masidugay-dugay, wala mabundak naman, so gabot-abot lang sa Aksyon Eric, kung magkabuylo, gani daw, hindi man siya mag-untat na. So subong sini, naghahulaw-hulaw na Aksyon Eric ang ulan, pero resulta sini kaina, sinigila mga hapon Aksyon Eric, may naanod nga tricycle, diri sa bahin sang overflow, sang Hacienda Kanaan, pakanto ini sa St. Scholastica o kung sa Hacienda Scholastica, Barangay Mabini. Ang tricycle nga ini may pasahero nga duha tanan kabilog kag may karga man nga mga bugas sa Aksyon Eric. Daw tatlo, suno sa report, tatlo ka sako, pero ang duha tagtunga-tunga lang. Kag tutkutani, laging pagputos pa ganito sa plastic bilang mga sako, kaging kargan sa tricycle, gin ako para sa duha ka mga pasahero para tikonsumo man nila, pero ang natabo, sinigid lamang alas 2:45 ang takna, sinigid lamang hapon, tungod nga may ara na lang post-bread kung tani Aksyon Eric nga sila agyang katawo, blaw galing kay tungod nga may mga dala sila. So hindi dire makaagi sa sina nga footbridge ang tricycle dito gid maagi sa overflow sa Dalom. So pag-abot dito nagdulog ang tricycle sa medyo naghana na sa overflow kay ginubog niya bala ang taytay ang overflow, kaya nga
siguraduhon kung makaya ang current ng tubig nga makatabok sila. Ang mabudlaw galing kay ang tubig gali nagdako kay pagbalikid ni Action Eric ang iya sini nga tricycle po ng mga pasahero ang matamat na nga anod sa tubig. Kaya giningagaw ya ini pagkatapos giningagaw nakapta niya duha ka mga pasahero nga kagwa pero ang iya sini nga tricycle kag mga karga nga bugas iban pa nga mga kinanglanon sulod sa panimalay na anod gini Action Eric. Nagtawag sila sang rescue upod man sa kay nagtawag una sa kay Barangay Kagawa, Drimo Kasire sa Barangay Mabini, gaya hindi siya katapo man sang DRRM kay siya mismo nagtawag man sang rescue. Suro sa payag naman ni Kagawa, Drimo Kasire sa aton nga interview sa ilang mga bugas daw 3 ka sako pero tantong-tunga. Ang isa na kakaya ang mga bugas sa mga kids na dalagid ang kwarta ng driver mga 6,000 ko kapin, mga 6,500 po. Papa, scholastic ka na eh? Kadto sa going sa Hacienda San Miguel. Pero ano naglabayan dyan na, overflow? Amo na siyang agenda namon pa kadto sa Hacienda San Miguel, dili sa Dalon. May footbridge mo na da, pero ang dala-bala, ang mga karga sang sa pasahero, hindi man ito nila mapatabo kay bugat kayo. Kinagagin lang sa overflow? Oo, dinagin matabok sa overflow. Pero mo ini Action Eric, no, nga ang barako nga tricycle ni Angelo Tampipe nga ginamaniho niya por Arkelando yan lang ni. Amo na yung naanod gasta karon wala gini ma-retrieve. Actually, sa ngila na nga bantayan sa ubos blaw pod na makatapos ng rescue team na nag-agi ini sa ila pang tubangan nga wala na sa mga guma kay ginlampos-lampos gid sa tubig sa bato so pa sa panaysayon sang mismo mga katapos ng rescue nga to dito kag ang mailang gani duha ka mga pasahero amo sanday may baylon kag Heidi baylon magumapani ng magpamilya malang daw mag-iloy mag-umagan daw na no? Ang mga pasahero nga ini nga gaw pa yan ang hilotang pipi nga mauyatan kay nakagwa sila sa tricycle amo to nga pagkatapos kagwa sila sa tricycle amo man pagkahulog sa tricycle sa overflow kag pagkaanod sini sa suba until now wala gid ni makakita pa kag mura to kay sabi nga daw nakagi siguro sa mga kabatuhan ginalamba-lamba sa mga bato wala na ang sa mga bugas to nga gipagkargaman di wala na to hindi na ito mabalan kundi inaya dapit tungod man sang mabaskog nga current sa tubig. Inabulumanta nila nga tiyari na sa ubos-ubos ayon malayo na ang among motor kag kuha nila tani nga ti makita pa galing ti gabi naman ilalo lang siguro na buwas sigyon sa pagpangita basi blakon may mga araman nga mga tao sa nag-star sa mga igan sa suba o kung magkanay-kanay naman kag makita bla so palawag lang report kay ina siya nga tricycle nga Kawasaki Barako nga itom ang kulor yellow ang iya sini nga sidecar ini ang tricycle nga nadula sinigila ko na anod sinigila mga hapon dira sa may Hacienda Kanaan Barangay Mabini nga mga padulungutan dito sa Hacienda San Miguel nga magadulong sa ning pasahero kag sa bumatsigilas ni mga dala ni driver iya taga Hacienda Scholastica gali ni sa muman nga barangay dira sa may Barangay Mabini Action Eric. So far wala man sang nagkala disgrasya nga mga tao mayo na lang kasi ini damage sa properties pero ti mahal man to kay bago pa to ang iya sini nga barako nga tricycle kay dira nga area di na pwede Action Eric ibiyahe ang mga iban nga mga klase sa motor mo kasi porte na daya ka ang alagyan na ka taklaron di kinahanglan na ka kalaban na ginagamit sinada mo gini ang barako nga tricycle Action Eric. Now sa dugang naton nga mga balita man diri sa aton sa syudad sa Cadiz aton sila nga mga pulis.
sa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailon. So we understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man.
habitat ng ilasring pag-monitor. In fact, as of 7 p.m. kainasang gabi, nag-subside na ang tubig sa bahin sang Binalbagan River nga konektado sa banwa sang Moises Padilla dira sa may bahin sang Barangay 1 sa nasambit nga banwa, pero hindi pa ini maagyan sang mga salakyan. Ginpahayag diri ni Victor Española, ang team leader sang Moises Padilla DRRMO, padayon ang ila sini nga pag-monitor sa pila ka mga lugar, partikular na iya ining mga suba dito sa ila sini nga area. Mungod kaina sang hapon may pagtaas no sang level sang tubig. Dugang pa ni Española nga so far wala pa sang may na-record nga mga pag-usmod o kun landslide sang duta dito sa may nabukid nga bahin sang Moises Padilla. Ginpalihag man ni Española nga tion nga kinahanglan sang publiko ang ilas ni iya nga pagresponde, makigangot lang sa ilas ni nga hotline o kun sa ilas ni nga Facebook page. Yari si Victor Española sa aton sini nga interview. Sir, kamusta ang inyong monitoring dira, sir, sa sitwasyon sa may Moises Padilla, sir? So far, sir, lang wakay man kita sa kaamon mga tuba direct. Nasa 0.5 na lang yapon mga konyan. Water levels. As of 7 p.m., sir? Yes, sir. Ano mga kaganikabot na monitor kami sa amon, yari, sir. Sir, ining Binalbagan River, sir, di na siya particularly, sir, nga barangay? Barangay 1, sir. Oo. Pero sir, hindi pa niya siya magyan sa mga vehicles? Nagpasakol pa, sir? Oo. So ano, sir? Medyo delikado pa. Oo, sir. Okay. Sir, kamusta ang mga residents or sa mga mountainous area, sir? Normal naman, sir. Wala man sa mga landslide or mga update. Oo. Sir, as to sa klase buwas, anong update, sir? Wala klase, sir, na bigyan si Mayor na wala klase buwas. Mula action na to ang kabahin sa aton sa nga interview sa team leader sang Moises Padilla DRRMO nga mo si Victor Española. Sa speaking no sang suspension of classes di was why sang klase action Eric no sa tanan nga mga level pampubliko man o kon pribado nga mga burutuan matapos nagpagwaya kay inasang hapon si Governor Bong Lacson sa isa ka executive order nga nagasuspende sa klase buwas nga adlaw Enero 13. So sa aton sini no nga magka-aksyon mag-ulo aligmat gid sa inyo sini nga palibot kag no magpadayon lang sa pag-monitor sa pilayag ka mga updates sa lakas ng panahon diri lang sa aton sini pila ka mga public affairs program and of course sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Kay in-action Eric no nagpatigayon man sang turnover of command sa may bahin sang Nokpo matapos na gin-relieve na si Police Major Joseph Partedas bilang hepe sang Isabela PNP kag gin-reassign ni siya no sa bahin sang Nokpo and then pagabuslan ni siya ni Police Captain RJ Dangarang, siya ni ang nagserbe bilang Deputy Chief of Police sang Moises Padilla PNP. So far, action Eric Muni ang pila ka mga updates sa impormasyon aton sa matulong para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Aksyon BJ Apasible, reporting live gikan sa iya sining area of responsibility. May kabidira kay Leo ni Bangales Lamzon. Pa-check attendance lang. Ang pamilya Awing sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, ginatamya kamo ni Sammy Roger Awing. Amuman kay Maninoy Mike, kay Marinay Chari Salvacion dira sa La Carlota City, kay Marinay Sencha Morph, may Mike kag Karoy Bibidor dira sa Rosario Heights Division sa Barangay Taculing. Jeron Tiberos and family, kay Roger Montalvo and family, kag kay Tuto Chong sa Por Restaurant, kay Bambam sa kay Bimbim, sa kay Ching, maayo lang dira nga pag paurok-urok pamati. Pagbalik naton, resulta sang loto, kag final report na Aksyon John Diaz, pagkatapos ni. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City
as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program? The answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhik, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakar silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya.
Ti amo na grocer. Madamo kay salamat sa inyo kadua ng mga kay Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan sing mahal nga Dios magpadayon ng inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Gayon Dato Castillo sa Bangga Tutong 1, Barangay Felisa. Kay Father Nomer Makirandara, may gabigid. Father, good evening. Father Nomer Makiran. Sa pamilya pamilya Seldris, no? Sa Sitio Duran, Barangay Damsite, Morsya, pamilya Seldris. Kay Karen, kay Roger, good evening. Milili Oligo, sang Banis Cafe da Tangob, may gabigid, no? Ari ang recap para isang kuano tatlo ka draw sa STL, ang first draw kay na 19-5, 19-5. Second draw sa STL 38-16, 38-16. Third draw 31-24, 31-24. Resulta naman sa Loto 649 jackpot prize, wala sa nakakuha 59.2 million pesos. Resulta 649, 132, 19, 36, 22, 46. Again, 1-32, 19-36, 22-46. Resulta sa Lotto 642 jackpot prize, wala sa nakakuha 24.9 million pesos. Resulta 642, 7, 42, 20, 5, 33, 31. Again, 742, 25, 33, 31. Ayos, balikan ang patrol, last kag final report ni Aksyon Jan Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Report! Aksyon Jan, sa balikan report, please come back. Iklo aksyon na Eric, ining tatlo tanan kay mga kabataan matapos magtuhan sa station number 2 nga ginapangutod nila ang kable sa telecommunications company dahil mismo sa area sa dalan aksyon nga sakop ini sa Barangay Neve tabok ini siya sang DBP Bank bala dala sa kilid sang provincial capital Udgun kay nagilamang sang kaagahon. Ini man nagkaladak ng aksyon Eric Masanday, Charlie Caldea 28 anyos, si Christopher Uy 37 anyos,
kay si Elias Graho, 21 ang edad, iniseta ng residente sa Purok Tuburan, sakop diri sa Barangay Mandalagan, sa Sunad Mansang Bacolod. Ato na na-interview action Eric si Police Captain Junito Pastrana, ang hepe sa Station number 2 and suno sa iya diri nga nagrugaro bingabi kon kaagahon ining kapulisan bangod nga ila diri nga tutukan ini bila mga suspect kung kawatan sa mga kable action kining mando na si BCPO Director Police Crew na Thomas Joseph Martir nga pabaskugong pang kampanya batok diri no sa mga kawatan sa mga kable didikto ta time action Eric na daktuan gidila nga ginaugtod sa tatlo ka mga suspect no mga pila ka metros may napulo ka metros ang 600 pairs in of Globe Cooper ini ginagabilis ang 68,000 pesos kag may 15 metros man sang 200 pairs in of Globe Cooper nga ginabawan talaga baloro sa 37,000 ka pesos hambad diri ni Pastrana gina-check pa nila kung tatlo ka mga suspect amo man ni ang mga suspetsado sa pagpangawat sa mga kable sa ibang pangalugar diri mismo sa syudad sang Bacolod. Ini sila karon na preso na dahil sa custodial facilities sa Station number 2 kag kainas sang hapon ini sila ang gin-inquest sa may Hall of Justice sang Bacolod City. Balik kagikan sa patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat kay Patrol. Dari yapit ka busa ka pagpangalagan sa Action Night Patrol Program. Webes edisyon, liwat ili makatakop. Balik naman ni buwas Biyernes. Ato sa lima Patrol, Unit Reporter sa Action Karapalakan, karong gabi sa Action Roger Gutiv, Nelson Patino, BJ Apasible, Action Jan Diaz, back to back sa itong kapiloto, Action Nino Bogina. New Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Jonathan Ferrer in action. Back to back kay Security Guard Campaner, Dayta Expert Sir El Ray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sirat Sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Bidacanas ng Batang Suay. Sa ngalan sa Station Manager Nona Magbanua, Production Chief Just Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang Corman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanua nagkasiliga Dios amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat natin magtulog magpangamuyo sa iyo papangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita oras sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.